Wala pa sang preparasyon nga ginhimo ang legal team ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Apisar, duha na ang impeachment complaints nga ginpasaka batok sa iya. Sunog kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, ginahulat pa nila ang formal nga pagproseso sa mga complaints. Sunog kay Castro, tahuron sang Presidente ang impeachment process. Formal ini nga mag-aumpisa kung matumod na sa House Committee on Justice nga sufficient in substance ang duha ka complaints. Una na nga gindesisyonan sang Lunes nga sufficient in form ang impeachment complaint o kung nagatumod sa formalidad. Ginpadagan liwan ang hearing sang committee kahapon apang wala pa sang desisyon kung bastante bala ang substance. Subong nga Miyerkules na kaschedule ila pagbinatuhay sa among nga desisyon kasunod sa ilang nga himuon nga diskusyon. Pag-usapan, yes, ang sabi lang niya ay nandiyan ang proseso at kung anong proseso, igagalang niya. Nagsisimula na rin po ba ng paghahanda yung legal team ni Presidente tungkol dito? Hindi pa. So alamin na natin kung anong mangyayari sa proseso. So pag nandiyan naman po yung proseso, sasagot na lamang po ang Pangulo.